Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Dior Homme Original for Men. Iyan ni siya ni Christian Dior. Te, panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, simple lang ang iya nga timpla. Tatlo lang ang iya nga mga nota. Kag masimutan mo dayon ang pagkapulbos siya nga hamot to makeup kit tungod sa iris nga nota. No? Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Te, ano ang iyang mga nota? For the top, we have Tuscan Iris na amo na siya ang makeup nga hamot do pagkapulbos simutan. For the mid, we have Guatemalan Cardamom na amo nang gahatag sing iya nga pagkakahang ang cardamom. Kag for the base, we have Vetiver na ang vetiver hila mo na siya no kung simutan. Pero masimutan mo gidya ang iris nga hamot amo nang gagwa nga nota no do pagkapulbos nga do make up kit no nga madumduman mong imo nga nobya o kung utod mo nga babae nga mihilig pagka make up no na te kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot kag kung may iban pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon ibilin lang sa comment section sa dason naman. Bye bye.